Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Huwebes na kita, Marso 24, tuig 2022. Aksyon Hotline. Despiras na kita kung sa mga fiesta pati buwas na nga daw pati gayunon ang kampanya sa lokal nga mga kandidato halin sa konsihal pagkadto sa mga board members, padulong sa governors, mga city and municipal mayors, buwas na nga adlaw mag-aumpisa ang pagratsada. Ang PNP kag Commission on Elections or COMELEC nagpasiguro na sa ilang kahandaan angot sa sining pag-umpisa o pagsugod sang kampanya sa lokal. Ano bala ang mga ginset nga ginadumilian nga dapat himuon na sa mga kandidato na inakaron ang aton liwat nga pagabalikan. Diri sa syudad sa Bacolod ang pila ka mga banantayan ang mga opening salvo sang nagkalain-lain nga mga grupo sang lokal nga partido o grupo sa politika. Na may ara sa magkaraban nga gintalana pati gayunon mga kaaksyon kag may ara man sang dungan ng duha ka dalagko nga mga political parties nga magapatigayon sang ila sini nga political rally. Siling sang kapulisan, wala problema, all set na ang preparasyon. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa aton Huwebes nga pagpangalagad nagabi-abi kita liwat sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Amo man sa YouTube, ina sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Ang nami gid kon ma-share ninyo kag malike ang aton sini mga program sa Aksyon Radio. Ang tanan nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod ang nami pagid kon ma-share kag malike ninyo ina para damo pagid kita ang mapangalagaran. Sa mga on-air listeners naton all over Western Visayas, diri sa probinsya sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod, kumusta na kamo? Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad as usual. Tubtub kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pila ka madalagko nga balita nga aton natutukan karon nga morning? Baw kagabi may ara sang isa na naman ka shooting incident nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod. Isa ka 30 anyos ang nangin biktima. Sa diin gintiro patay. Way pa may baruan ang motibo sa krimen, amo nang aton tutukan sa investigation sang kapulisan. Pero tiyang victim nakaangkon sang patal nga igo sa lawas. Ngamong gintunaan sang iya kamatayon. Sa pihak nga bahin, nangin mariit man ang sitwasyon diri sa Metro Bacolod, bangon may duha ka mga persona nagkalamatay sa siparado nga aksidente. Nagasakay sa motorsiklo ning duhaho, ang isa ti may inkwentro nga salakyan, while ang isa self-inflicted, meaning nagaisa nun na siya na aksidente ti patay man. Amo nang reminder naton sa tanan balang nga mga nagamaniho sang salakyan, medyo halonggid kapin pagid sa mga motorista nga nagamaniho sang motorsiklo. Basta motorsiklo gani dapat
halong gid, hindi gid magpinagusto paspas padalagan sang motor kay kadelikado gid na. Ang aksidente nagaluntad ini siya in a split of seconds, meaning kadali lang na nga tiyempo mo, no? Daw isa lang nagkapisok sang mata mo, pwede magtuhaw ang aksidente. Di nagakalamatay, gani nagakaladisgrasya, gani ang inang ginadrivean mo, tag-apat ang guma, no? Ang mga salakyan, kisa bisan dalagko, gani may mga aksidente nga nagatuhaw, mechanical error o kung ano, mandira ang rason, pero ti basta gani aksidente, kag kung mapuruhan ka, ti disgrasya. No, amuning natabo, diri sa Bacolod City, kag gabi. Nagligan nga may nadlaw ang aksidente sa Guasang probinsya, atong maestrabla si Palay, subo-subo man to, no, may ara to ya trouble, allegedly, ang aligasyon nga ti may trouble tong salakyan, nga nagbunggo, nag-agaw sang lugar nga ginaagyan sang motorsiklo nga ginamaniho sa maestra, di patay man to. May isa man ka-auto dira sa may Kabankalan City nga nagsuhot sa buli sang dako-dako nga nagargan sang tubo ni tiway man, patay man to. Amo na ang pila ka mga reminders naton, no, sa mga nagamaniho sa salakyan. Mas maayo pa nga medyo late ang imo sinipag-abot sa destinasyon mo. Ang importante makaabot ka nga hilway, no? Kay ang aksidente, again, suliton ko lang, hindi gid na dapat nga matabo, no, sa isag ka motorista. Kadelikado gid ya, no? Bisan pa nga makasalbar ka, pero kung magkalautod karon ang parte sang lawas mo da, no, panaabi, kundi may diferensya na gid. So amo na ang reminder naton, a friendly reminder, gikan diri sa Aksyon Radio Bacolod, halong gid sa pagmaniho sang salakyan. Ano pagid ang aton mga talakayan karon nga aga? Now, vaccination centers sang Bacolod nga ginapatigayon sa mga mall kag iban pagid nga mga establishmento komersyal tubtob na lamang sa Marso 31. Ang plano sang EOC sa iluhon na ini sa mga barangay. Ang very reason kung nga himuon ini bagod kay magluwas nga nagamat-amat na jutay ang nagakadto o nagapadulong nga mga bakulodnon para sa pagpabakuna, ti ang isa pagid nga bangod man, no, para mapalapit sa tawo ang bakuna, no, ang pagpangbakuna. Ti kinanglan ko na sa mga barangay na ni kundi hapos na lang pagkadto sa publiko. Amo na so parang pinaka-latest, take note, buwas sa pag-umpisa sang kampanya sa lokal, ang EOC Executive Director, hindi na si Ma'am Emang, no, kay ti officially mag-start na ang iya sini pangampanya, no? Ti hindi na siya pangalagad o magpungko dira as Executive Director. Although function niya is volunteer sa sina nga grupo, pero kabalo ka vital ang imo trabaho damo as Executive Director sang EOC. May mga names naman nga ginapalayag sadto nga mahimo magabulos sa iya. At the same time, damo man mga doktor magatalos sa posisyon nga pagabagantihon sa EOC ni Dr. Chris Sorongon. Ay ining duha nagpapili mo bilang opisyal or bilang konsihal sa Bacolod City, meaning umpisa buwas may magatalos sa ilang nga posisyon. Kung sino man ini, baloon tayo na posible hingadlan man ina in the coming hours or in the coming days by tomorrow sang Emergency Operations Center or by the Office of the City Mayor. Ang Grupo Progreso, galing may ara sila yung patigayonon karon nga adlaw ho, nga pagplastar sang ila sining nga mga plataporma di gobyerno, no, mga plano nila for Bacolod City sa under sa Grupo Progreso, ti plastar kuno nila nagaling kayo sa hapon panipatigayonon. Check lang na karona. Ang Negros Oriental on the other hand, grabe man nga
ang Negros Oriental Gulpiada man nagsikat sa national television, sa national nga balitaan matapos ma-involve sa isa ka kontrobersyal nga insidente si board member Kurt Mateo Teves. No? Isa ini kakilalang apelyido kag isa sang mga himata, no, sang kilalang mga politiko or political clan dira sa Negros Oriental. Di basta Negros Oriental, ka Negrosanon nagyapon ng pagtawag sa imo, although ini sila nasakupan sang Region 7. No? Dito ni sila yan napaidalom sa Region 7. Ti kahapon ang update, kundi Miyerkules, kay isang nagligan nga weekend, ining si board member Kurt Mateo Teves, actually na-involve siya sa isa ka insidente nga nakuhaan sa CCTV nga nainkwentro niya ang gwardya sa BF Home sa Paranaque. Isa ka mga sikat man kag dako nga subdivision dito sa Paranaque City nga nainkwentro ni board member Kurt Mateo Teves ang gwardya, no, nga nagabantay sa among subdivision. Tinaglalisay sila primero o bation ang mga palayag kag maginbuyan nga sugilanon sang board member tubtob sa punto nga ginbalikan pa niya kag mo to nakuhaan sa mga footages na hindi giman ganita pungol nga daw alaman ni Pacquiao pero ti kay may physical contact mo. Sang nakilalaan kag natumod ining board member kag mismo ang mga opisyal sang subdivision nagpalayag na nga ti suportahan nila kag plano magpasaka sang legal nga aksyon batok sa board member. Kahapon nagpangayo sang pasaylo kang nagresign sa iya pwesto bilang board member ining si Kurt Mateo Teves. Ang pag-intindi ko do is chairperson ni siya aga presidente sa bilog nga sang bilog nga federation automatic kwan ka na do ex officio member. No, i-check ko lang ni kuno no ginang background kay hindi ko familiar bala kay board member Kurt Mateo Teves. Kubin pa galing kay ang iya gani statement sila nga mangayo gyud ko ninyo og depensa sa nitabo na insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words, where I was wrong to lay my hands on him. Now mo na kung kaisa no nga bisan may rason ka pa bisan ano pa nga lalisay kag nano pa nga bayluhanay sugilanon nung kagin magpatupa sa pariho mo kay lain na nga istorya. Daw pariyo maghapon after sang debate do may detail lang magkaurasanay o tindi na ko galing magpadalom sila kung ano ginatabo to kay normal malang na nga may ara sang nagapamikon niya mo sa tiempo sang kampanya pero kung may ara na sang kaurasanay tupanay na physical that is another thing which nga gina-discourage ginaton much more kung ang ma-involve ang mga kandidato ay hindi ginayamayan. Di subong amo na ho sa social media bayluhanay pa imo mga claim kay nagsulong kaya mo ni siya nagumpisa tiway man ko didto mo natabuan so depende na kung sino kasugid sa gusto di kung ano gid ang natabo. No, kahapon sa tensyon nga nagluntad man sa pila ka mga duwa ka grupo actually diri pero do may mga personalidad gid nga nalakip kag do amo gid sila ang involved sa sining tensyon. Ang jutay nga mga patupan mga kuan bala mga habuyan na isugilan nun okay lang na iya, no? Ang mga propaganda ya kabalo ka hindi tanan nga propaganda malain man mo. May black propaganda ang tuyo na iya gubuon mo lang ang pariyo mo kandidato. No, pangitaan mo diya nga manginegatibo siya sa mata sa publiko. Amo ng black propaganda. May mga propaganda man nga maayo which ang purpose kay propaganda ya ang iya sini nga programa, no, nga ginahandom kag ang ginatingwaan niya sa iya pang gobyerno. Amo na lain naman nga istorya, white propaganda naman inaya. Di galing siling ko kabay pa hindi na ni mag-elevate kag magtaas pagid ini ha ini nga sitwasyon nga magresulta pagid sa
physical sa ulihi o kung pwede parang nga masettle ina abi awayon talang ni no sa kwano babaan na ilagag sa mga issues nyo lang dabala na kamo kung paano nyo na i-address walang physical. Alas 8:21 na Action Radio Philippine Standard Time ang aton pagpangalagad karon iyang Huwebes buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure. Alas 8:23 Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Now, unahon ko lang si Action Alvin Grava kay may mga insidente nga nagluntad kagabi. Number 1, shooting incident. May gintiro patay. Ano ang latest investigation sini? Natabo ining insidente dira sa Graciano Lupisay Elementary School. Actually, kung nagtawon mo, barangay 30 siya. Pero, ang natabuan sa insidente sa Tabok, do barangay 31, so nanugid exactly ang lugar sini. Ang 30 anyos nga persona, tigintiro ho, dumay sakam patuigo sa ulo niya. Ano ang madalom nga motibo sa krimen kag investigation sang kapulisan? Dugangan pagid sang aksidente, may isa diri, ka job order casual sa Bacolod, gasakay sa motor, ay sos, lano man niya nga sa San Sebastian Lacson, nagluntad ang aksidente, tinabunggong motor niya, babayi, patay. Saman silingan, may self-inflicted, meaning why siya kontrato, o na-aksidente man, patay. Aring consolidated report angot sa sining insidente. Let's have Action Alvin Grava sa patrol. Action Alvin, good morning. Aksyon na art sa sulod gid lamang sang isa ka gabi, tatlo gid ang napatay sa separado nga insidente diri sa syudad sa Bacolod. Duha napatay sa aksidente sa Dalanon, samtang isa ang natiruhan patay ba ni kagabi. Sa pinaka-latest update Action Rex, Action na art, sa kamatayon sang isa ka call center agent matapos nga ginluthang last just pasado kagabi. Dito sa Tubang sa Graciano Lopez High na Elementary School sa may barangay 31 sa siyudad sang Bacolod. Ang ining biktima aksyon na art nga gingkilala kay Paul Angelo Gesto, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa Santa Ana. Again, I stand corrected, 38, hindi 30 years old. 38 action art. 38. Yes, sir. Okay. Sunod diri kay Police Major Leo Stupa upod man sa iya sining investigador aksyon na art. Plano sang ilahanay karon nga usisaon ining mga CCTV camera along sa area sang barangay 31
sa posibilidad nga ma-identify ang salakyan o kung ang plate number sang salakyan nga gingamit sang suspect nga nakapalagyo aksyon na art. Kag ang posible para ma-identify man ining duha ka unidentified suspect action art nga mo ang responsable sa pagpatay diri sa biktima nga si Gesto action art. Now ang anong natabo diri sunod kay Gesto pa plano man kung tani isang victim gali nga i-parking ang iya sining salakyan kay mapauli ni siya action art sa ila sining puluyan. Bali residente, gali siya sa barangay 31 or 30? Barangay 30. Sa 30 siya ang iapuluyan, ang naparkingan sa salakyan niya because ara nastabok sa dalan sa 31 na inasakop ya. Correct, sakto na aksyon na Okay. art. Dito siya nagparking, dampi kay halos sa tabok lang gid man eh. Sunod diri kay Estopa, samong gin-parking na ni Gesto, iya sining Nissan Almera nga salakyan skilid sang dalan. Hinali na lang action art nga ginpalapitan sang wala makilalang suspect kag ginluthang ni siya makapila ka bes gamit ang caliber 45 nga nagresulta man action art sang iya sining kamatayon. Karon action art sa hindi pa ma-establish actually sa mga kapulisan kung ano gidya ang motibo sa pagpatay diri sa biktima nga si ang isa man ka call center agent, pero as to sa initial background sang mga kapulisan kay halin ni siya January nagabot ni siya sa Pilipinas, particular syudad sa Bacolod. Halin sa Gwa wala gin mentionar kundi siya nga abroad halin kay gin pabakasyon ni siya sang iya sin nga fiancé dito sa abroad action na art, pero January nag-abot siya kag nag-ubra bilang isa ka call center agent. Again, as to the motive, subong So blanco bali pa. dugay na ni sa Sagwa, ano kalawig na nito siya, bakasyon man lang, kag nagbalik diri amo do mo na. Correct action na art. Sakto na baligin pabakasyon lang siya dito kag naggilayon nga nagbalik diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Ari action na art ang pinaka-latest kag base man sa pagpangusisya ni Police Major Leo Estupa. So far, istorya naman kami sa iyang naupod with regard sa background sa iyang mata. Sir, by the way, ano sir ang background sa victim? Kag nga natiruhan gini siya, sir? According sa iyang naupod, bali last January, nakaboto na siya kay nag-abroad na siya. May-ari na siya nga fiancé sa Sagwa. Kamot nakabakasyon na siya. Nakakuha kita po sa cellphone nga ito sa custody sa ato niya investigator. Kahit malamon mo open ang cellphone para may sabi siya kung sinoong last niyang communicate or last call niya before niya nagduntad ang insidente. Actually, din ang muna tanig nga mabalaan natin at least may idea kita simple basi may punta na siya sa actual din or may mga communication dra siya nga cellphone with regard sa kamatayon ni actual din. So far, sir, hindi pa gid ma-establish sa as to the motive, sir. So this wala pa kami, kita na may establish siya motibo with regard siya sa kamatayon ni Paul Angelo Gesto. By the way, sa suspect, Ang initial na info with regard sa armament kagabi, sakay niya sila sa isa ka sedan nga color gray. Amo to actual din nga in-verify pa namon sa mga malapit na CCTV sa area. Kag nagtigangot kami sa barangay, amo to sa barangay 31, kag sa barangay 30, ara magkagabi na barangay captain para mag-view naton insigida ang CCTV nila. Pero sa subong subject for review na namon sa malapit pagid na mga establishment. mangambal kita armament sa kay sa isa ka gray nga sedan, most probably may pila ang suspect. Honestly, duwa ka awo actual din ang ato na suspect sa pagpangutang. As to sa recovery, Major, Ang recovery niya natin apat ka fired cartridge case ng RH-45 caliber kag iyang mga personal belongings kag ang iyang salakyan Nissan Almera ara subong sa Police Station 6 for bullet trajectory examination kag kung ano pagit ang conduct na examination sa aton na Pente Crime Lab with regards ni sa ano na po ni ma-establish kung diin ang gunman nag-position with regards ni sa trajectory sa iyang pagwa sa mga arma, sa bala. So na art ang kakapahid lamang sa nga pahayag ni Major Stupa. So ipaidalom pa ang sarakyan sa trajectories test action na art o exam. Okay. Para hibaluon kung di nakaposisyon ini mga possible suspect action na art at least para may baluan man makahatag man kasanagan. Action Alvin. Alas Action na, 8:31 na.
Para makahatag man action art sa nga kasanagan sa nga sining kaso. Sa dugang paginaton nga Pero balita, ang pamilya, why pa kamo kasugilanon? Kay I know ang pamilya, sini may ideya mo. Kag bala may mga pamahog na earlier sa kabuhi. Sini niya kay bag-o man lang siya nagbalik di sa aton. yes, aksyon na art, no? Kagina nagpadulong kita sa Barangay 31 pero ang pamilya ato sa isa ka punerarya aksyon na art nga ato dito. So ginpakamayo na natong balik makadali kami. Importante man kita nga gina-follow up pa. Aksyon na art, no? Sige, But, sige. Anyway, aksyon na art sa dugang paginaton nga balita. Diri man duha man ang napatayo sa aksidente sa Dalanon. So extra gida sa pagkakalong, especially sa matawhay ng mga dalanon bala, may mga posibilidad bala nga madasig bala sa pagpadalagan o kung basta matemptar kagaya nga basta tawhay ang dalanon ate may mga posibilidad nga mo ni matabo. But anyway, sa Barangay 32 Action Art, sa mga aksidente sa dalanon nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka babae. Sa alas din to 11 barangay? sa Barangay 32, sa 32. Lacson, San Sebastian, intersection mismo Action na Art. Sa Lacson, San Sebastian, Barangay 32, diri sa siyudad sa Bacolod, nga nagresulta diri sa kamatayon ni Angeli Pasman, 29 anyos. Kaga isa ni initial nga na yun kuha nato information from na isa ka konsehal nga isa ini ka job order action art kag residente ni sang Purok 4 Magsungay, Barangay Singkang Airport. Nawa suro diri kay Police Major Ramel Sarona kag base man sa inisya nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Johnny De La Peña, ang traffic investigator sa Police Station number 1, ginamaneho ni Pasman ang iya sini nga Yamaha Mio. Halin ni siya sa west padulong kuntani sa east nga direction. In short, pabukid nga direksyon bala aksyon na art sa nga aksidente nga na aksidente involving sa isa ka Toyota Innova. Halin ni siya sa sur pakadto naman sa norte nga direksyon and passing through sa amuman nga lugar sa area sang San Sebastian Lacson diri na natabo ang insidente kag ining driver sang Toyota Innova ginkilala kay Melvin Alfaraz. Yan 19 anyos, actually taga Silin Homes man ni siya aksyon na art taga Barangay Estefania. Kag ginpahayag man diri ni Sarona sa amutong nga insidente, patay on the spot ining si Pasman matapos nga nakaangkon sang pila sa iyo sini nga ulo kag lawas karon haya sa isa man ka funeraria diri sa siyudad sa Bacolod. Samtang ang suspect si Alfaraz ang nahunong karon sa police station number 1. Sa karon man action art nagapangita man ang mga kapulisan, especially si Police Master Sergeant De La Peña sang CCTV para mahibaluan gid ko ano gid bala ang plastada sa natabong insidente kay wala sang wala sang witness action art mo. Only ang makahatag man diri sa kalsanagan kung ano gid bala ang exactly nga natabo. It's either siya ang nabungguan, ang babae nabungguan o babae ang nakabunggo. Amo ni action art gusto nila klarohon sa karon. Ari ang pahayag portion lang gid sang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Nag-surrender ang driver sa Sinuba na nakabugo at isa kabiyo na gituraan sa kamatayon driver ba abog motorsiklo. Sir, ano ang plastada, sir, nga natabong ining insidente? Kalit ginagin sila nag-beat up sa bugagit sa dalat. Ang motor west to east tapos ang Sinuba south to north lagi sila nagbugo aday sa tuwas dalat. Initial, sino nakabunggo? Bali ginurat parabot makuha sa CCTV footage nga ara sa area para mabalaan na kung tinugin ang una na bugo or ano kita natabo. Dira tawag kita sa CCTV na ay wala pa po witness nga makita sa actual na pagbugo. Siya na art ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Police Major Ramel sa Rona. Kunti natabo ang insidente alas 11 man kagabi. So sa nagsabat man gali aksyon na art ang dito Hindi naman bro, ang involved nga sa lakyan no nagsurrender sa pulis. sa natabo diri sa ang salakyan nga Innova. Correct action na art nag-surrender ni siya sa police after sang sininga insidente. Tinanong claim sang driver to ya, ang nagadamaniho sa salakyan, ay pa siya kabal.
Ay pa-aksyon na art, no? Kay normally ang maka-usisa man ni karon kay maplano man usisaon man kag makakuha man sa iya sining version si Police Master Sergeant De La Peña. Kay ang version diri nga nakuha initial sang ni De La Peña dito kay sa driver sang sining Innova Action na art. Ginbungguan allegedly sang nagadala sang motorsiklo ang fender dampi sa may driver side sang salakyan nga Innova Action na art pero ina version pa lang. That is why nga gusto man kagluyag man klaruhon sang mga kapulisan of course nga kung paagi sa CCTV diri na mahibaluan ano gid exactly ang Plastada Action Art. Okay. Dugang po, kung di natabo to, alas 11 man, there is may Lacson San Sebastian. So, sa alas 11 man kagabi Action Art, alas 11 kagabi, dito man sa planta sang Coca-Cola along Morsha Road, Barangay Mansilingan, sa man ka self-inflicted accident na tabo sa isa ka motorcycle sa aksidente nga nagbunggo sa isa ka naka-parking wing van Action na art. Ang biktima diri na patay man on the spot kag idiging kilala kay Jerome Silvestre nagapuyo ni siya sa banwasang Murcia. Din suno kag base sa initial man sang pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla ang biktima Action na art sakay sa iya siningang motorsiklo halin man ni siya sa west going east muning halin sa Bacolod going kuntani sa pauli sa Murcia. Pag-abot sa tubang sang planta sang Coca-Cola Action na art diri na natabo ang aksidente kag wala sini na diparahan ang naga-parking wing van. Asus kay aksidente sing nabungguan ang likod bala dampi o kanang buli sang wing van Action Art. Nga nangintunaan man sang iya sining kamatayon. Nga adulom na kun gabi away na da suga do damo man na street lights da. Amo na Action na art, no? Amo naman ginahakon kay diri siya ang wing van nagka-parking atubang man pamur siya nga direksyon Action na art. So amo ni ang driver diri nga ginakilala man kag ara karon sa police station number 7 kag iniging kilala kay Maximo Sienes amo ni ang driver sang wing van Action na art. Ari ang pahayag inisyal ni Police Captain Elmer Bonilla. Pag-usisa sa action din ulit ng motorsiklo na ina-drive ni Jerome. Pero tinagpili siya sa Murcia kung nag-drive siya from east na direksyon kapuli na siya dito sa Murcia. Nag-activate din siya nakabunggo sa likod sa truck na ini. So, pagkat dito sa ating pulisan, nakita nga hindi siyang biktima. Na-release na siya, no? Wasak niyo ang motor pag wide na siya naka-sold out. So, yung pamangkot yung driver sa truck. Nanong natabo, daling driver sa truck yung nag-park niya siya sa gwa. Kag nagpalista dito pa sulod sa coke for loading o pang mga produkto. Nagsubutan pa pag-balik niya nga nagkakayaw ng biktima. Action na art kabahin gid lamang inisang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla pamangkot naton kung bala ang wing van naka-hazard konti kay ara laman gali ang driver. Amo ni yung mga bagay nga pag-ausisaon man karon sang mga kapulisan Action na art. Ay, ti amo na no kinahanglan halong gid ka delikado gid sang ginatawag nga aksidente no? Break Action na art basta mo gani nga kisa biso naton sa aton mga observation basta matawkay gani ang dalanon hindi niya garantiya nga magpaggusto na sang pagdala sang salakyan o makapadasig sa pagdala sang salakyan kundi halong kaghalong pagid. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman gabahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, 3 ka mga report ang iyang tutukan sa sining insidente, kag aksidente, no? Pagtero, patay sa victim, ano yung madalong nga motibo? Sini kay nagkadto man nagbakasyon ni siya, gali pagbalik diri, amoning natabo, no? Nano gid ang
madalom nga motibo kag sinubala ang may kaakig sa biktima nga tiro patay sa iya. Ining masubo man duha ka mga aksidente, actuality mga paryente ini nila sa kang misis ni Action Fred, mga pakaisanan day Councilor Ising Salanga kag Mark Gabriel Salanga no ni paring Mark, condolence dira sa pamilya ninyo. Ato man ang isa ba naga-parking nga wing van ng enkwentro kuan man patay man. Ang ako na mabilin sa inyo ang aksidente hindi ta mapulong kagway sa makapakot anytime pwede magluntad kung nagamaniho sa salakyan anuman nga sahi sa salakyan halong gid permi agon makalikaw sa aksidente. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Today everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ang Radio Philippine Standard Time, alas 8:51. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang kay Giancarlo Canillo kag Jade Locsin. Amo man kay Pilton Lipora kag Juan Mil. No, gamonitor sa Victorina Heights, Bacolod City. Ara man si Jocelyn kag paring Turco Jongko, no, Edgardo Villardi Sumiton may agama na. Vanessa Mayo kag Jinky Dialagdon, Alex Montesa, good morning, Jeril Gadudo. Ang iban karon naman dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad sa diyan ni Hokay ang gina-expect naton buwas may caravan no, ang isa ka grupo amo nang initial kapon nga nabaton ko, and then Saturday, may separado man nga karaban, pero pag Sabado gid ang most exciting kay pag-umpisa na ni sang political rally opening salvo sang tagsa ka mga partido tidri sa Bacolod City. Amo ning Progreso kag ang Asenso ang may kumplito nga slate, no? Abot ang iya sang mga kuana, ang iya sang mga grupo sang independent candidates, kundi daw may mga koalisyon o kung may pag-isama ni sila mo, no? Nga mga kandidato, councilors up to vice mayoralty position, may mga schedule man sila yan nga pagpatigayon sang kasubong aktibidad. Amo ning mga balantayan ta kay ang pulis kagabi siling ni Colonel Martir. Okay naman niyang setup nila mo, bastante man pulis di sa Bacolod, tingwaan nila nga ang setup sang ang pagpasiguro sang security, no? Upon na bitaw ang pag-ensure no nga hindi man ginutok ang trapiko, ti okay naman na, no, all set naman. Importante man ini parang at least na may balawan ta kung ano ang mga plano, diin ang mga ruta. I-check talang na guro kung makapagawa na para bilang advisory man no, for the public may know kung diin nga mga lugar kung ekspektaron ta ano oras gini ang pag-kick off sang mga caravan. Ay, showing of force ini mo pakita ni kununok damo ning mga tao nga rada, no, mga upod sa sining caravan, no, kag opening salvo. Ang grand rally niya, most likely mo ni siya lapit na lang mo, no, magtapos ba ang kampanya. Si Manas Santa, why man ni kampanya since nga hindi niya pwede mo during the Holy Week, no? Relax na magkandidato, pero sining primero nga simana sang Abril, tiamo ni umpisa sa Sabado, ratsada ni portina ni ang bombanay sining kampanya na. Kag ang kinalain subong, klaro sa tagkumilik kagabi, nga ang mga political rallies, why na ni kinanglanon sa una, kundi may requirements nga kinanglan, may ara pa na siguna permit, subong niya, wala na. Pero anay-anay, no?
istorya kita anay parte sa mga plano sang EOC. Ang pag-intindi ko, ari ay, kundi may mga vaccination centers kita nga ginpamtang sa mga mall. Ang nami sini mga vaccination centers nga ara sa mall, kay ti conveniente sa mga gusto magpabakuna, kag way labot sina air condition, magkadto ka dira bala, bisa nagapila, kado hindi ka kabatyag kakapoy. Klaroon lang naton kay ang pag-intindi ko, ang vaccination sa mga mall, kag pila pa ka mga establishmento komersyal do until March 31 na lang, meaning until next Thursday ho. Do mo na lang na, and what will happen nanong matabo sini, ang pagkabalo ko doon, uni siya sa mga barangay na, kag ang mga bus bala, no? Nga magalibot sa mga kapurukan, na ba si amuning target, aber, ibaloon tagid kay umpisa buwas guro, may mag-una na nga magapungko sa EOC, no? Nga Executive Director. Online sa hotline. Joining us this morning sa aton nga pagpangalagad is Ma'am M. Ang tagpamuno, Executive Director sang EOC. Ma'am M, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa mga nagapamati sa buong Pilipinas. Ma'am, bali last day na subong sang imo pagpangalagad as EOC Executive Director, and starting tomorrow, since ka ma-kick off na ang campaign sa local, balilain ang magapamuno da as EOC Executive Director? Actually, Action Art, wala ko kakita pa sang executive order or memorandum nga halin sa aton mayor kung sino ang mabulot dira. Although correct ka, buwas ang start na sang official campaign period, and we will be sako nagkita kayo. Pero may mga kada isada may mga cluster heads gidman sa ato sa Emergency Operations Center. Kag ang overall chairman anyway sang EOC is no other than the incumbent mayor. So may ara man kung may ara man gid nga mga bag-o nga assignments in terms of ang operations sang aton nga EOC. I still have to see the memorandum coming from our mayor. Okay. Ma'am, ari bala kay gusto ko ni pabalos public. I understand daw ang vaccination activity sa mga mall kag other partners ninyo nga mga commercial establishments daw March 31 na lang hasta. How true is this report? Actually, hindi na, ang aton sa mall sa continue na siya sa gihapon, although nagbuhin lang kami sa vaccination site, because unlike before nga damo pag kita sang wala ma-reach kag wala ma-cover sang aton vaccination program, kag damo pag ituya sang mga nagapa-booster, ang mga second dose, in fact damo pag naga first dose. Subong kay nagjutay na gid man lang, kag ang aton na subong gina-focus are pediatric vaccination. Nagbuhin lang kita site sa Action Art para ang aton nga mga vaccinators man ma-reallocate naton sa ibang tagid nga mga dapat nga mga obrahon nila. Okay. So ang Ayala kag ang SM mapabili na sa gihapon, but we will be closing Golden Field City Malls, no? Ang City Malls kay jutay na gid lang ang tao, and Robinson. So tan-awon ta na ang Gaisano galing mo ara man gyapon open ang Gaisano City. Okay. As we see the need, ma-adjust lang kita liwat. But as of March 30, amo na ang katapusan sa iba naton nga mga sites. Di padugangan naton ang mga barangay rest bakuna centers para mas malapit pagid sa aton mga pumuluyo ang aton vaccination program. Okay. So bali ang matabo sini, hindi gali madula na ya ang sa mga mall, ginibanan lang, no? Kag amo lang ng City Mall ang dawala. Ang mga sa fast food chain ng mga partners naton like Jollibee ang naga-commit sa inyo, ma'am, sige na sila ya? Yes, ang 24 hours naton ng mga vaccination sites, mapabilin man Action Art ara man nagyapon para ma-cater sa mga
ina naman niya ang mga hindi sila available sa regular na mga hours. So dira sila yung makadto naman sa aton mga vaccination sites. Okay. 24 hours ang operation. So bali ang setup sini, may regular na gid nga mga vaccinators nga ibutang sa mga barangay. Yes, that's correct. May mga ara naman ang adaan niya, naka-set up na ng adaan. Action Art ang aton mga vaccinators nagakalain yung mga res bakuna centers. Okay. So nagpadugang lang kita sang site kaga may ara man na sila gyapon schedule. Hindi man na everyday, pero may regular nga schedule na ang aton mga barangay vaccination centers. Galing kay depending on their schedule na ma'am no ang sa barangay ano? Correct. Yes, correct. Depende na sa schedule ng barangay. Although kita man na nagahatag sa schedule base sa master listing naton kundi ng mga barangays ang damo mga masakandos for example or damo nga kabataan. So kita man na nagahatag sa schedule in coordination with the barangay, with the respective barangay. I see. Now, kung mo nga gindesisyonan ninyo ang amo na ang setup, anong status mong mama when you talk about averaging of numbers or sa kadamuon sa nagakadto sa mga risk bakuna centers, ang pag-drop sang number do gamay na gid lang nagapabakuna? Actually, ang sa risk bakuna centers, okay lang yapon ang turnout. Ang sa mga malls, ang medyo nag-decrease significantly. Kasi as I have said, ako ng aton coverage, damo ng aton na bakunahan, 131% na kita of our population. So in fact, we have the highest vaccination coverage in the entire region, one of the highest nationwide. So kung tanawon mo, nagindasig ta kag tungod din na sang aton nga agresibo nga pagkampanya for vaccination. Yes, ma'am. So inang 100 pila ganito, 100 plus percent 131 which kung ilang taon mo when you convert it into numbers, mga pila? Sobra na siya 500,000 na tao, Action Art. Okay, damo-damo nagigali. No? Anyway, ang sa booster, ma'am, mga pila na ka-percent ang nagpa-booster subong? Sa aton booster dose, ang medyo manubo-nubo lang subong sang vaccination rate in terms of booster, ang A2. A2 is our senior citizen. So, damo pa sang kinanglan naton nga i-reach out para sa aton nga booster vaccination. Kay isa nga nakita naliga ni Dr. Chris, ang mga nagapa-booster bala nga do kulang pagid sila sang information nga abi nila ang daan nga guidelines mga kinanglan you have to maximize until 6 months pa before ka magpa-booster, in which may mga bag-o na gali sa mga regulation nga base ang public ko ay bala ma-inform. Yes. Actually, bisan maglibot kami, ginadala tagid na sa aton information campaign na 3 months after nakakumpleto sang imong primary vaccination, both first dose, second dose, pwede na makapa-booster dose. So, dala na sa aton information dissemination. I see. Ma'am, how about ang 5 to 11 years old nga campaign nato natong 10,000 doses nga nag-abot ng ubos na to kung sige-sige pa ang pag-inoculate? Naubos na siya Action Art. Lahat naman kami sang dason naman nga supply nga mag-abot. Ang dason naman nato nga allocation halin sa national government. Okay. So why nagali-bilin to? Dasig lang ba? 1 week lang na vaccination drive? Due time man lang actually ang uli nga ginhatag sa aton 5,000 doses man lang. So that's only 2,500 ka mga bata. I see. So all in all, kay naubos na to siya, ang kadamuon sang children nga 5 to 11 nga nabakunahan, tapila na subong? Ang aton nga mga bata nga nabakunahan na siguro ara na siya sa mga 7,000 plus ka mga bata. 7,000 plus? Yes, nga nag-edad 5 to 11 years old. So standby anay, ang mga gusto magpabakuna dira,
hulat na lang sa next advisory kung saan may available nga Pfizer. Yes, actually may ara man kita nga notification sa mga naka-pre-register. Damo nang naka-pre-register Action Art. Although wala sila naka-avail kay tungod ang iban wala nalabutan sa tungod ng limitado nga supply naton sang bakuna. Okay. Pero ang bakuna tadaya for the regular vaccinees, okay gid ma'am, wala gid problema. Yes, wala kita problema. Wala kompleto kita sa brand, kompleto kita sa inventory. So anytime may kinanglan ang aton mga pumuluyo para sa regular nga adult vaccination, wala gid kita problema. I see. Ma'am, so good luck sa imo and after sang March 25, basi kung lain ng mangin in charge dira and hopefully kung may mga gusto kita i-clarify pa sa imo, hopefully mangin open ang line mo gyapon diri sa Action Ay, Radio. anytime Action Art. Kagapamati ko kagina before Okay. ako nimo gibutang on air. Batian ko mo announcement parte sa rally permit. Action Art 2 days ago nag-seminar kami with our COMELEC registrar attorney Revo Sorbito. Gin-clarify nga tanan nga mga rallies nga pagahiwaton should have a permit coming from the LGU. Inaya kwaon nila sa LGU para ma-i-allowed sila at sa paggamit sa place kag dapat masunod ang nagakaigo nga protocol. Hello ma'am, alas 9:12 na. Action Hotline! Okay, kaya daw may clarification Si Ma'am Emang, kay kagabi siling ni Attorney Revo, sa una ito may mapagbago ko no pagkambyo sa COMELEC resolution. Pero sa subong siling ni Ma'am Emang, dapat ang LGU may ara gid man sang permit. Yes. Ma'am, you were saying kay na? Yes, nambal ko na kagina Action Art nga sa aton seminar nga gin-conduct ng COMELEC, gin-clarify dito nga tanan nga mga rallies naga-require gid sang rally permit halin sa local government unit Action Art, just to clarify. Oo, sa bagay may ara man nga daan yung ti kung mag-conduct kasang pagpatigayon mo sila may mga local ordinances kita yan din mo nga ginapatuman Yes, correct. I see. On that note, Ma'am Emang, salamat gid unless may ara ka pa itugon sa mga bakulod nun. You're welcome, Action Art, anytime nga may ara kita gusto nga i-clarify kag gusto nyo ipamangkot hanungod sa aton nga mga activities sa COVID management, pandemic recovery or ang aton vaccination program nga continuing sa gihapon. I am always open, Action Art, para sa Action Radio. Salamat Thank gid. you, Kid. Salamat. Good morning, good morning. Action Hotline! Ayos ay may naging agaw padala pamangkot niya galing bag-ulang ginagsulod si Dads Aberia. Jackson Agniog pamangkot kay Ma'am M ang schedule sang ages 5 to 11 San Los Ayala. Waay na to ang ginpadala sang National Vaccination Operation Center or NVOC. Sir Dads Aberia, sir, why na subong available nga vaccine? No? Meaning, hulat naman kita kung saan o kita diri padalaan sang National Vaccination Operation Center. Kada kay hinay ni sila magproduce ka magpadala di sa aton sang bakuna para sa 5 to 11 years old. May nga Action Art, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB, kag si Fernandez, Eric Araman, Juan Mil, si Jocelyn, good morning, Mario Lim Jimenea, siling amon at tani ang aton kapulisan, mag-check sila sa dalanon, kay damo truck, ga parking sa igadalan, nga hindi dapat parkingan, Morsha Road, Panaog, Mansilingan, kag circumferential pasaka bata, damo ga kadaman, waay suga. Dapat i-require na mabutang sila early warning device pero ara lapit sa buli isang truck. Correct, no? Ambot anong niyang nasiminaran sa mga driver nga muna kay tiyang early warning device, that is why nga early kay dapat may distansya halin sa buli ka sa lakyan mo. Action Hotline!
Kung hindi man makitaan ang early warning device, at least kung masagapa mo una na, baka preparar ka. Galing kayong iba na ginapulo pa kabit sa buli kaslakyan nila, no? Sa mga nag-parking, tigo madiparahan kung kaisa, kapin pa kung madulom ang dalan, ara ka na sa buli kasi mot ng salakyan mo sa buli man sang nag-parking. Dapat siguro ma-operate ng aton mga authorities man to check kag hindi na sila pag-ialaw, basta gani ara sa kilidalan, mga highways ini, hindi na dapat nga may parking da. Kaling kita man basta gaman niyo to sa salakyan, please reminded nga ang mga kilid dalan da most probably hindi malikawan may parking gid nga kun kaisa paglabay mo primero sa early abi nga pag temprano pa nga may gasilak pangadlaw mayon makita mo o kun way na gani tapos gid magulo gabi inati amo nang delikado si Bibi Gregorio Yolo gamonitor man karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Melay at Julina. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Kay Alexander Malones, Daisy, kag Johnny Lamis, Juana Fernandez, Maika Sangrio Vista at Takuling, Lorena Villanueva, kag Corazon Acostan, Andy Aluba, Sampurok Malinong, Takuling, ginatamyaw man ni Rico Salazar, Nodod Salazar, thank you gida, kag paring Raymond Alarcon, Sagal Jr. Why na kita time dari sa aton sini nga pagpangalagad Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.